Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, Pasalamat Festival sa Carlota City ang gin-postpone. Patag sang alkalde, wala gin-cancel ang kapistahan kundi gin-iduglang. Pero kung saan hindi pa mahibaluan ang petsa. Ang 43rd Pasalamat Festival ang kuntani naka-schedule sini nga April 21 to 27. Ugaling patag ni Mayor Rex Halandoon na tungod sa paglupok sa bulkan kanlaon sini lamang nga Martes, gid pa kamaayo nga ipaisol na lang anay ang selebrasyon. Sa interview sang media kay Halandoon, uyag niya anay matutukan ang safety sa pumuluyo kag disaster response sa karon. Labi na nga may duha pa ka mga barangay sa La Carlota nga wala sang tubig ilimnon tugaman sa pagsupon kag pagcontaminate sang water source kasunod sang minor explosive eruption. Kung saan ugid natalana ang Pasalamat Festival, hindi pa mapatod juno sa alkalde. Sa may La Carlota account, nakasaad nga sa tion nga ma-downgrade sa alert level 2 ang bulkan, madayon ang kahiwatan. Na-postpone man, pasalig man ni Halandoon nga ila kilalahon ang ilang contractual obligation sa ilang mga suppliers sa Pasalamat Festival. Ang Department of Tourism nag-issue kagabi ng travel advisory nga nagadumili sa mga turista nga magkanto sa Negros Occidental, labi na sa La Carlota, La Casillana kag Bago tungod sa sini nga sitwasyon. Bangon sini, nagkonsulta ako sa mga opisyalis ng syudad, mga barangay kapitan, mga department heads, mga city officials, festival organizers, kag mga stakeholders. Matapos ang malawig na deliberasyon, isa ka mabudlay kag mabugat nga desisyon ng akong ginhimo na mag-postpone sang Pasalamat Festival. Hindi ini mahapos nga desisyon. Nabalan ko ang gastos, kakaapoy, preparasyon, tiyempo nga inyo ginhatag labi ng mga participating barangays naton. Kag ini gina-apresyar ko tanan. Mabugat ini sa akon balatyagon, pero mas mabugat ang kabudlayan kag pagpanghangkat sa paglupok sa bulkan.